mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Friday. Yari kita sa ika-14 ng petsa sa bulan sang Oktubre tuig 2022 mga kaaksyon. More or less 9 days before pa man mag-highlights ang Mascara Festival diri sa aton sa palibot sang syudad sang Bacolod. Pero tikundamo ang mga kiosko nga bukas sa tatlo ka mga Mascara Festival sa NGC kagabi do ginalangawan lang iban nga mga baligyaan. Damo man ga kaladto dito pero ang iban way gahapit sa mga kalanana. May mga kalanan nga ti dagko katama ang ila sining pwesto daw tag tatlo, apat guro ka pwesto no. Pertiman grabe man nga pagdagsa sang mga inasal no. Pero tiya mo lang nagaling ang kulang ang mga residente. Kabayon ta sining adlaw sang Biyernes magdagsa para kabawi man ang mga negosyante naton dira sa New Government Center. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ang iban guro ka, timo-timo na halin sa ilang puluyan antes maglagaw sa Bacolod City Government Center kag iban pang mga kaladtuan diri sa syudad no dira sa Baywalk mga kaaksyon. Ayo sige, may siyam na lang kadlaw ang nabilin kag highlights na sa Mascara Festival no. Kag ti sa nabilin siguro nga isak semana basi dagsaon man kita sa mga turista kag iban pa nga mga kaaksyon ta. Ay tingdaw damo naman turista kagabing nakita ko nga nagalibot-libot sa Bacolod City Government Center no. 72 days before pa man mag Christmas Day kag 79 days before pa man mag New Year's End mga kaaksyon or magtapos ang tuig 2022. Kamusta nga ito sining nga mga kaaksyon, no? Nga nag-monitor sa sining nga udto, kalakip man nga ito sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod. Kalakip man ang ato sining nga mga kaaksyon nga nagapamati sa sining nga udto. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo.
Kalakip man ang ato sining nga mga kaaksyon, no? Nga nagpamati sa sining unto sa ato sining nga pagpangalagad sa taga-probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad, no? Ti ang paglaom, way kita magkadalikyat dito, pero lion ta sa makadali karon or sa pila ka adlaw ang paglaom ang Panad Park and Stadium mga kaaksyon nga isa man sa mga venues ang Mascara Festival, no? Ayos kabayontang nga Oxlang sa mga kaaksyon ta sa Negros Oriental. Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa Kanginan kabayontang nga Oxlang, kita sining mga inoras. Kalakip man mga kaaksyon sa aton sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clanin Antique. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan kag tubtub sa malabutan sa aton sining nga pag-broadcast. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sanbay na dugay-dugay daluntang mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon na unit reporters, mga balita national gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod, plus ang aton sining nga mga local and national issues dalunta pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay sa Kapitolyo Provincial dalon ta mga kaaksyon. Ang balita ni Aksyon Marlon Hidovia ini may kangtanan sa kolektor sang piki nga steel operations Balahog aresto sang National Bureau of Investigation sa Barangay 31 diri sa siyudad sang Bacolod. Kalakip man ang balita gikan sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon Art Tayhupon, mowa signing sa tunga sang syudad kag ikatatlong ospital sa Bacolod angot sa backship program patigayonon or ginpatigayon subong aga sa talatapan sang alkalde. Sa balita sa Bacolod City Police Office, gun ban para sa Mascara Festival, posible maaprubahan na sa masunod nga simana. 4,584 ka mga wala maka-renew sang ilang firearms license. May balita man kita karon sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita, kalakip man sa patrol BGMP ginalauman nga masubra pa ang binta nila sa pagbaligya sang parol sining nga tuig ikumpara na kaligad nga tuig. Sa balita naman sa area sang syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, duha ka mga person nga may kaso nga murder ho. 23 katuig na nga nagaparago sa kasuguan, arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patiño sa area sang Calatrava, korte nagmando sa pag-release gikan sa custodial facility sang Calatrava PNP sa duha ka mga akusado matapos nga nakapiyansa. Sa balita naman kay Aksyon na vidya pasible sa banwa sang Binalbagan, apat ka mga persona ginaligar ng awat sang kable sang telepono sa banwa sang Binalbagan ho. Isa sa mga sospek na kuhaan samtang tatlo kay banpang nakapalagyo. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, Bagyo Nining magabaskog pa.
Komisyon ng Eleksyon o kung Comelec nagakinanglan sang dugang nga 10,000 or 10 bilyones nga pundo, 1.1 million nga passport slots tubtob Disyembre ginbuksan na sang DFA. Kag napulo ka mga ahensya sang gobyerno, mataas ang trust ratings. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Balita. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 impontong aton oras, mga kaaksyon. Sige, like lang kag i-share ang ato sining Facebook page kay tirahon tay na karon dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page, tapos ninyo like kag share, dala na mensahe ninyo kay tirahon tay na dugay-dugay sa aton sining pagpangalagad, no? Ayos. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sige, dali lang mga kaaksyon kay mahatag na pila ka mga commercial sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta nga nagapamati sa sining nga udto sa kay Madam Georgia Gargasiran, no? Angela Gayondato Castillo, kay Joshua Villa, kay Ne Roas Ruiz, no? Jen M. Roes, no? Ayos sa kay Ri Flores Baryuga, salamat gid. Kag sa kay Shanin, salamat gid Shanin. Kay Sean Shoko, Ronel Ma. Ay, perti, aga pang shortcut, Ronel Ma. Ay, perti. Bong Gangoso Sr., no? Emily Torrecampo Malayas, and Lloyd Hipulani Bitoon, Juan Cho Albior, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Angela Gayondato Castillo naman, si Imbong Jocampo, Maria Victoria Parides Ngo, Dino Alik, Lilian Tadina Claridad, Jore ni Pomusino, Doc Gel Lixi David, may lang pagpamati Doc Gel Lixi David, and Kasag Rigi, no? Salamat gid. And sa iban pa naton nga mga kaaksyon nga nag-monitor kay Sonia de la Torre Delgado, salamat gid. And Angie Francisco, no? Lisa Montecastro Narciso, may lang pag-monitor. And Cynthia Pinias, no? May lang pamati Cynthia Pinias, no? Siling ni Shanin, may lang pag-monitor dira sa Barangay Maaw, Purok Paho, si Merdin Sarmiento nga permigid ga pamati sa inyo. Thank you gid Shanin. And may lang pagpamati kay Merlin Sarmiento, no? Lisa Montecastro Narciso, no? Hi man, Lisa Montecastro Narciso, no? Ba't ko nakabalik na siya sa Gwa, duwari siya sa Ila, sa Mamayla, no? Angie Francisco, may lang pagpamati Angie Francisco, tamiyaw lang happy birthday sa iya siningayado, si John Ezekiel Magno, sa Hacienda Saragosa, Guba, Maaw, Central Maaw. Maaw Central, Bago City. While nga pahunay-unay si best friend ni Anita Puentevilla, dira sa Takuling, may lang pagpamati Anita Puentevilla, no? Alin sa kay Madam Georgia Gargasiran. Bonggang Goso Jr., no? Thank you so much, Bong. Juan Albior, no? Juan Cho Albior. Loknicor, salamat gid from DSB. Rafael Alunan Jr. from Escalante. Thank you so much, Rafael Alunan Jr.
Lilian Tadina, Claridad, ara naman Cynthia Peñas, no? Hello lang kay Mama Kodaming, always gid nga nagapamati sa inyo. 90 years old na siya from Barangay Kamalandaan, Kawayan, Nara. Happy weekend. Thank you so much sa Cynthia Peñas, no? Ayos, sa iban paraton nga mga kaaksyon kay Dilaos kag Nanay Isabel, may lang pag-monitor kag kay Elizabeth Gamala. Ayos, sige, dali lang mga kaaksyon. Standbyan ay manumbalik kita sa diri ginamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Soup. Bulig! Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:07 ng aton oras, mga kaaksyon. Standby aksyon na Eden Abuso sa patrol. Kuwaon ta dira dugay-dugay ang balita mo, mga kaaksyon. No? Standby anay. Live Extension Coffee Mix, ang Live Extension Coffee Mix or LF Coffee Mix, ang pinakaunang ready-to-drink coffee mix nga may vitamin D3 nga makabulig pabaskog sa inyo immunity. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location.
The 30-minute boat ride Tanay balita de aksyon na Eden Naboso sa patrol may kang tanan sa Bureau of Jail Management and Penology ginalauman nga masubra pa ang benta nila sa pagbaligya sang parol sining nga tuig ikumpara na kaligad nga tuig. Yari ang kaundan sang balita ni aksyon na Eden Naboso sa patrol aksyon na din. Action Rex ginalauman sa Bureau of Jail Management and Penology nga mas masubra pa kuno ang benta sa mga persons deprived of liberty sini nga tuig ikumparar nagligad nga tuig sa paagi sa pagbaligyanay ni Action Rex ang Christmas decor. So kay BJMP spokesperson Attorney Jairus Anthony Dohilio, nagligad nga tuig sa piyak nga nagapadaan ng pandemya kag kanselado ang iban nga selebrasyon. Nakakuha sang gross income ang PDL sang Negros Occidental District Jail sang 2.4 million pesos sa Action Rex sa pagbaligya lang nila sang parol. Dugang pa ni Duhilio, tuig 2020 sang ginpauntat ang parol making sa mga PDL apal gintinguhaan nga makabalik sila sa pagnegosyo para may ibulig sa ila pamilya nagligad nga tuig. Hambal ni Duhilio, hindi tanan nga PDLs ang ginapahanugutan nga mag-intra sa parole making. Kag ginabaligya bangod nga nagagamit sa Action Rex sa mga patalom, di ginapaidalo pa na sila sa risk assessment nga ginatawag. Nga hambal di nga ate do perte ni mag-init ang ulo ya kasi gabito niya ng mga stick sa abe nga mainit ang ulo sa upod ka base pambuno niya tayo mo na hambal nila. Hambal ni Duhilio nga ginapaagi pa sa risk assessment. Paglaro ni Duhilio sa income, nag-aalokar lang para ibayad sa kuryente nga ginagamit abi sa mga BJMP facilities sa paghimo sang parol, ang iba niya para magbayad sa ginapahulam nga kapital kag ang nabilin ang ihatag na tanan Action Rex sa mga PDLs. Pamatinaton si BJMP 6 spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio. Usually may mga service providers man kita nga nag-provide sang materials, the initial capital. And sa iban, ang nag-order mismo, nag-down man may kinahatag ng initial payment for the purchase ng material. May mga instances nga may mga facility kita nga nagagamit sang electricity. Actually may mga portions nga gina-allocate man para sa mga may mga expenses. Sang last year kag sa 2020 no 2020 last year actually amo to siyang pinakadako so far, and ang aton nga Negros Occidental District Jail has actually a gross income of 2.4 I think 2.4 million. Balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Naboso. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you. Salamat kinaksyon na Eden Naboso. Standby na aksyon na Artay Hupon. Live extension na Super Fiber. Anay kita. May... Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Mas kadtuan tanang balita ni Action Art Tayupon sa Bacolod City Government Center. MOA or Memorandum of Agreement signing sa tungasang syudad kag ikatatlong ospital. Ano ning katatlong ospital? Sa Bacolod angot sa backchip program pati gayunon subong nga adlaw sa talatapan sang alkalde. Yari ang kaundan sang balita ni Action Art Tayupon. Action Art. Action Art. Ara na. Ang balita sa next kundi alas 11 so positive nga aga may mawasang signing no memorandum of agreement signing between sa Mayor Albi Benitez kag pamuluan sang Bacolod Queen of Mercy Hospital galing kay ambot way naman formal action next lang ito program do pero nagigat diya nga may ceremonial gid nga pagpatigayon. This time daw, photo ops naman ang mo on. Kasi siya pag-abot ko sa office of kayo primero, ang hambal sa GC sa ground. Ginliwat naman din sa office ni Mayor Albi pati ngayon nun silang nila action next. Pero ginangangangan tadi, way pa man. Way pa? Ha? Way pang muwa signing? Kaya gano, ako mo lang di siya ganun yung kanto. Di nilagin butang. Di kay kuhan na ba lang ni action next mo? Nang termahan ay na malang. Oo. Lain tiyan na ligan na may ceremonial, pablay nga may programa pa to? Di ang balason si. Tiway alas 11. Alas 11 din gibutang sang PIO nila sa ilang kuan niyo. Di alas 11, action next, pero kuhan na malang, termahan ay na malang, mapadala na sila litrato kung karon na, kung tapos na. Kaya why naman schedule for interview sa kay Mayor Albi Benitez. Ano na lang na iya? Pakudak lang na? Diyan mo na kay o permahanay lang na? Panami-nami lang na? Mga signing na malang. O ti ano ni nga mga ospital ni? Isa kabilog lang. Anong ospital? Ang Bacolod Queen Mercy Hospital. Dari sa may Mandalagan? Mandalagan kay ang una to gani nga dua din to ganito? Ang sa Bacolod South. Bacolod South. Moto na una. Kag Metro Bacolod Hospital. Adre sa may Estefania. South Bacolod General Hospital. Ang September 15 to siya sukat isa ka bulan kung buwas tani ang permahanay. Subong adlaw, antes mag-isa ka bulan, may isa naman ka hospital. Naging balikan ko lang si Councilor Calao kay siling ko certain kumusta yung iban nga mga hospital. Actually may schedule sila meeting. Daw may ara na gid man na action man nga daw indikasyon nga join man sila o kung ma-participate sila siling backchip program sa city. Pero may mga meetings pa sila nga himuon kag may gina-final pa siguro nga discussion. Sila nga itugyan ko lang na kay Mayor Albi kung ma-plasta ang paghimo sa ano man nga announcement o pronouncement regarding sini. Yari ang confirmation no kagpalayag ni Councilor Calao Puentevilla. Napirma na sa memorandum of agreement between the city and Queen of Mercy Hospital, no. Actually ikatatlo na ni siya ng hospital nga mapartner sa aton nga syudad in line sa backchip program, no. And gakalipay kita ginakalipay tagit no nga ang Queen of Mercy naghando git no kag naghatag siyang support sa programa no nga ginaduso sa administrasyon ni Mayor Albi Benitez. Manog meeting kami liwat kag I think more or less though okay naman no ang isa pa ka hospital. Ugalingon latong ko lang si Mayor nga siya maka-announce kag maka-plaster para ang pumuluyo makabalo no. But we're expecting at least 4 and the other 2 masunod lang na sila no. After 6 months i-review taning gusto ni Mayor nga matutukan dagit ang ini nga mga una nga mga hospitals nga nag-partner sa aton nga syudad. Amana so next no ang confirmation ni Councilor Calao Puentevilla no. What about ang regional office ya, ang regional hospital Action Art way pagidya? Hindi man na siya private hospital Action Rex. Mga private lang nigli. Private ni siya mo kay di siyempre ang partner diri
Kay ang sa regional hospital way man nag-require sa 5,000 nga down payment kung magsulod ka mo. Bali amo na siyang isa sang i-avail sang may back chip card. Kay kung private hospital kun way kaya 5 deposit. milya. Pag deposit Na hindi kaya pag matunon mo. Laban eh. Di pagi sa siling back chip program, at least kung may ara sila sang MOA, automatic basta may card ka. Hindi ka na pagpangayuan sa deposit kag maka-avail ka sa services sang isa ka private hospital. Di na gani ko. Nakapangatang na ning back chip card, no? Application pa lang sa Rex. Way pa back chip ni way pa. Application pa lang. Application pa lang kag may mga verification process pa na. Pero kung in kaso nga may kay gusto gani subong mga 56,000 na sobra ang na-register mo. Kay ginuna, diri ang preference, ang mga pigado, gidya Lacson Rex, nga hindi gid makasarang sa mga private hospitals, nga mo ning una gid nga target nga maka-avail sa silinga program. So, kung may ara na ina, ma-release tabi ang card gid para sa mga holder, so in kaso, why ginapangayo ma hospital ka sa ulihi, so magsulod ka sa private hospital, i-cater na ina no sa private hospital bangod sa memorandum of agreement nga ila sinigin permahan upod sa syudad sa Bacolod. Ang iban karon mga balita diri sa Bacolod City Government Center Matian sa Action Reports afternoon edition. Ang atong balita mo ginatulong sa inyo sa kalwan sa Life Extension Super Fiber. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat Ginaksyon Art Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Marlon Hinovia, standby anay sa balita sa Kapitolyo. Gina-problema mo balang mataas nga blood sugar level? Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang danay. Tapos ano naman, ubraw na dason. Ubraw na dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share,
Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinamlano mo. Malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Matapos ang balita ni Aksyon Art Tayupon gikan sa area sang Bacolod City Government Center kadtuan tanang balita sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa kolektor sang piki nga steel operation. Gin-aresto sang National Bureau of Investigation sa Barangay 31, syudad sang Bacolod. Kagiban pang mga balita upod kay Aksyon na Marlon Hidovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Lorex sa ina nga operation ginapatikayon sa NBI kahapon sa may tupad sang South Ceres Terminal sa Daral Opisay na Barangay 31, syudad sa Bacolod. Isiga na kahapon man naging inquest ang ining bagay ginapasakahan na sang kaso sa ginayon ining kolektor nga subject sa operation sa NBI Gilberto Onde taga Porok Fatima Barangay 31, syudad sa Bacolod. Asuro kay National Bureau of Investigation kon NBI Bacolod Chief Attorney Renwa Baldovino na recover sa kay Gilberto ang masobra 4,000 katasos nga kinapatihan taya ini sa bahin sang small town lottery o kon STL. Hambal ni Baldovino may mga informante nga nagbalabot sila sa information nga hindi lisensyado ang pagpataya o kung pagpangolekta ni Gilberto kay manti may na-recover nga ID. Ang ID ti hambal ni Baldovino peke kaya hindi niya amo ang ID na gina-issue sa Super Lucky Beglers Incorporated. Amo ang nagaisahanon nga naga-operar sa STL dari sa Bacolod kag Negros Occidental. Recover ang ID aramada makita sa ato sa mga ka-action sa Facebook Live. ID na ni Gilberto Onde may logo man sang PCSO dara sa kilid. Pero fake ne? Peke na hambal ni Baldovino. May ara na ganina butang control number. Ang control number blanco na. Ang date blanco. Oh. No? Ang ngalan lang ang address. Resibo niya? ID number blanco. ID number ne? Present number blanco man. Kalagi na nabutang da, kita mo da, ngalan lang gidya. Kag address. No? Ang original ya, ang original may logo man sa PCSO sa gilid, pero sa tunga may nakabutang da ya, SLBI, Super Lucky Beglers Incorporated, sa dalong may nakasulat pagidara nga PCSO, STL Authorized Agent. Sa dalong may ara Action Rex na da, siyempre ngalan, but sa ibabaw sa ngalan, mainang daw barcode bla, may barcode na siya, may signature, kaya sa dalawang may ngalan nga sales representative. Kaya na may ginpresentar to si Baldovino nga orig mo, nga ID, ti kalayo Action Rex ang balya. Ipaangkit mo sa sining peke ng ID, kang peke ng ID, naglikat nga mga tinuig ang bal ni Baldovino, may ara sila operation nga nagapaghimo sang peke nga ID mo, ti kahapos lang. Computer gani ang bal ni Baldovino pwede mo ni himo ining fake nga ID para magkapapaya sa STL. Duanik bilog ID na recover sa kay Gilberto. Ang isa ang ID nakapangalan sa sawaya, no? Pero ang bal ni Baldovino ang banalang nadakpan ugaling ang ID sa sawaya nga STL man ara lang sa iya sudi nga posisyon. No, si ang kaso ni sa pagsupag sa Acta Republica 9287 pero
available, pwede ini magkapiyansa kay hambal ni Baldovino gani. Kahapon do may report kinabaton siya nga nag-asikaso naman ang ining subject kasi Gilberto sang inogpiyansya niya kaglaban-laban sa mga adlaw ini ang makatingay nga sa pag-bail. Yari si Atty. Baldovino hangot sa Meron, yung kahapon naman, ito yung naka-arresta kami. Dito sa Bacolod City naman ito sa STL na peke ang gumagamit ng peking ID ng PCSO. Isa lang itong na-arresto namin, si Gilberto Onde. So, ang violation of RA 9287. In-inquest namin ito kahapon. At, sa ano siya dito malapit sa South Ceres Terminal. Yung lugar na kung saan siya nadakip. May mga ebidensya na engage siya sa kolektor, nangongolekta, koridor ito. Hindi naman natin sila pwedeng pilitin. Hindi naman natin pwedeng magamit na ebidensya yan kung sakaling magbigay man sila ng statement. Hindi naman natin pwedeng. Fake na PCSO, nandun yung picture na pero walang signatory dun sa... Pakita mo nga. Ito pala yun. Ganito ang itsura ng niya, ID niya PCSO, Small Town Lottery. Ang Authorized Agent Corporation dito, Super Lucky Bigler Incorporated lang naman. Alam naman natin yan. Hindi, misis niya itong isa. Pero hindi namin na-arresto yung misis. He was in possession of yung ID ng misis niya. Dala-dala din niya. Na-verify namin sa PCSO yan. Saka ang nabibigay lang naman talaga ng ganyang ID, yung Super Lucky Bigler Nasaan pa na? Na-inquest na. Ito yung inquest resolution. Na-inquest na namin kahapon. Nagpipiyansa na yata ngayon. Hindi pa naayos yung piyansa niya kahapon Maybe today makapagpiyansa na yan. Pamangkot kung din nag-remit ining subject kasi Gilberto, ti hambal ni Baldovino, hindi gini sa manugid, no? Hindi man pwede mapilit. Di na ginabula? Way mamabalaan kay way man nga panugid ining subject na. Oo, sigurado may financier guro, hindi nga ginaremitan. Ang financier, ti amol na hambal ni Baldovino, tinguan nila, makilala ni para nga ma-arestar man kag napasakaan bansang kaso. Maduruman mo nagligad nga bulan sa Agosto, operation man pala sa NBI kontra sa STL, fake STL operation man dito sa Binalbagan, ang syudad sa Sipalay. May napasakaan na sila sang kaso. Ang napasakaan sang kaso, ang nag-arkila sa sining tuluyan, no? Una sa Binalbagan, duwa na rin ginpasakaan sang kaso, dahil na Katalbas, Surigao, taga Calietos, Barangay Zonto, Barangay Payao, Panwa sa Binalbagan, ay kaduwa na rin Lizel Trimbol, alias Valmoki, alias Nonoy. While lang nabaluan ng address, pero tagapati si Baldovino, nga kilala kag nabalaan ni sa gopodya nga si Dayna. Ini sa banwa ini sa sang Binalbagan. Nagligad ni Agosto 6 ka operasyon nila. Ang sa Sipalay City naman, may duwa man nga ginpasakaan, nagkarkilaman sang puluyan, na ginagamit bilang ginarimitan sang STL operation, STL Kataya. Jovel Ispura, taga Barangay 5 Sipalay City, kag Lizel Rendoy, way na baluan ng address, plus may harapagin siguratulang tatlo ka mga jandos o silingon tatlo ka wala makilala nga mga persona. Sa imang gyapon, August 6 man nga operation din patagayon sang NBI. Sinong financier, sinong sa likod pagid siri, ina sa gyapon padayon nga ginaimbestigahan sang NBI. Why na sila maristara, why na sila manakpan sa kabangdanan nga ang natabo nga mapasaka sang kaso, regular filing o kung direct filing, ang natabo diri wala to lang nga ma-issue sang korte, ang bandabiento di arresto kon warrant of arrest agon to nga maserbe sa ring apat ka mga ginpasakaan sang kaso. Hambal ni Baldovino, sige-sige, ang ilang sa ring pag-monitor, pag-surveillance, sa ibang tagin sa ring mga fake STL operations dari sa Bacolod kag Negros Occidental. Report gikan sa NBI, Action Malog Hermoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Karon dugay-dugay aksyon na Ida Naboso, balikan ta ikaw dira sa Nukpong balita, no? No baklas dashboard na kita, no? Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Katuan tanay balita ni Aksyon na Iden Abuso sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa update to, pamilya sang senior citizens blang nga nabungguan kahapon dito sa Banwasang Ilog, Negros Occidental. Mapasaka gid kuno kaso batok sa truck driver. 70 pila na tong biktima kapon, 77 ang edad blamo. Pertino 77 ang edad pero gamotor pati lang tawabla. Disgrasya ang naabtan sa highway sang Ilog, Negros Occidental. Yari ang kauntan sa nga balita ni Aksyon na Iden Abuso sa Patrol Aksyon na din. Action Rex, desidido nga magpasaka sang kaso ang pamilya ni Reynaldo Henito, 77 anyos, nga nabungguan sang truck na kargado sang tubo sa kilometrahe 111, Barangay Dangkalan, Banwa sang Ilog kahapon, Oktubre 13. Sunog kay Lieutenant Sir Sli Castillo, Chief of Police ang Ilog PNP, pasakaan sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide and damage to property ang pag-atubangon ni Apolinario Ferrer Jr., 23 anyos nga taga Kabangkalan, kag amo ini siya ang driver sang truck. Dugang pa mismo kargado panigli sang tubo, no? Oo, kita ko tong picture bla. Action Rex, oo, grabe gid kay anong plastada man napamangkot mo ni kay Castillo kung anong plastada gid nga nagbululag maning mga spare parts ni sa lawas niyo? Tungod gini Action Rex sa impact kay sa investigasyon gani. Actually, going Action Rex sa same direction bala ang truck. Kagang motor. Ining si Henito galing tapos nagasundanay sila bala ang mga naga-overtake. Ikatatlo ni si Henito. Siya ang natabuan Action Rex nga na bungguan. Baliga sundanay man silang nag-overtake gali sa truck ni. Oo, ang ginamahin ni Action niya Action Rex ni Ferrer ani Henito muna siyang nabungguan. Kagti na, sorry to say, sa mga kakao nalapakan sang pangulihi nga guma sang truck. Ining sa nito, kagti kita mo motor maning nadala sang biktima ni no? Ay, oo, Action Rex. Grabe. Pila edad gani sang biktima ni Hinito na 77? 77. Pila ni? Ha? 77, Action Rex, 77. Grabe, no? Pero permigid man ni siya guro ka motor-motor day. Kay amo man lang nakalabanan nila Action Rex. Sa din ganining area, sa highway ne? Highway, Action Rex. Kilometrahe 111, sakop sang Barangay Dangkalan, Banwa sang Ilog. Okay. Oo, ang mismo, ang bata, ni Hinito, Action Rex, abogado ni. Ang gini siyang nag-process kit, kag naghambal gid nga
hindi sila magpasettle kundi mapasaka gid sang kaso bato kay Ferrer. Ti nagpalapit naman ni si ang bata niya sa investigador sa Ilog PNP, ti ipaidalom na lang ni sa regular Ganong filing. plastada haw, based sa investigasyon sang pulis nga nadala sa gid sang tracking convoy sila pa North Abbey nga direksyon ti nag-overtake ini si Hinito, panong plastada man? Ti ang sa base na sa investigation action rex usually ang mga blind side na bala nga ginatawag. Kay ti taas daan ang truck. Way makita. Pero ti paano oo. naglusot pa saya sa likod nga portion sang truck man? Suhot pa to siya? Kay na ano sa action rex pagbunggo tungod sa impact, ti pagbunggo ang action rex na pagtumba niya, wala tayo nakaprino, wala ang tracking, amo to nalapakan sa sang pangulihi nga guma. Amo tong nagsulod siya sa pangulihi. Oo, kag amo tong worst idea na tabo kay tinagbulag ning si Elia sa iyang lawas. Kaya usually, di ba, mga bungo-bungo lang man abi, although patagid man ng tungod may fatal wound lang abi sa naangkon sa ulo or sa lawas, reaction rex nagbulag. Tungod kuno ni sa impact sa pagpadalagan sang truck. Regular filing na lang ni ang pagpasaka sang kaso pag nagtapos na. Pero detain gyapon ng driver da? Na na action rex natapos ng 18 hours na reglementary period. I-ano na lang ni na i-regular filing na lang ning kaso. Ang reaction rex na kabayan sa pagpahayag ni Lieutenant Sir C. Castillo. Oh, why? Why action in re? Karunan to na lang action rex siguro Ang why? thing. Why kuno action na din? Base wala nakasulod action rex. Anyways, pakarunan tang tingog ni Sir Castillo, confirmation lang man to nga mapasaka gid sang kaso ining family action rex ni Hinito. Samtang nagapadayon pa di action rex sa SMX ang ginapatigayan nga Multi-Sector Advisory Board Summit 2022 sang Philippine Army Action Rex. Actually, ari gid gani si Lieutenant General Romeo Browner Jr. sang Philippine Army bilang bisita nila. Bali, ang initial ni Action Rex nga information ining Summit Action Rex dugay na niya na plano naman kay basi wala ano ning nagtambong ni sa sining summit ni Action Eden? Nagtambong ni Action Rex ang mga stakeholders kag ang Philippine Army kag amo ni walang ginatawag nila nga Multi-Sectoral Advisory Board. Bali daw council ni Action Rex nga nagabulig sa Philippine Army kung paano pagit bala mas mapasanyog ang ila programa, especially makadihon sang programa para sa pumuluyo Action Rex kag isa man sa goal diri nila is mapalambot ang mga benepisyo nga ginahatag sang gobyerno sa mga stakeholders abi para matagan rason man ang mga pumuluyo nga hindi iya magsuporta dito sa mga CPP-NPA kag ang mga ara dito nga miyembro na mabalik Action Rex sa sabak sa gobyerno. Maka-interview kita karon himuan tala na Action Rex ng dugang pagit nga update kay namangkot man kami tumo regarding man sa may syudad sang Himamaylan. Balita halin sa Nokpo ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Thank you! Salamat kinaksyon na Eden Abuso, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang iban sining nga mga balita pa karunanta ini mga kaaksyon. No? Standby na aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kagangaton sining nga mga out-of-town reporters, no? Karon dugay-dugay sa liyadahon tay na ang inyo nga mga balita, no? May tisianay kulang balang nimo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging
milyonaryo. Champion na. Milyonaryo pa. Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na. Milyonaryo pa. Champion. Tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako magulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay Nangyari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sige, daligid lang mga kaaksyon. Standby na aksyon na Eric Magbanwa. Kagangato sining nga mga out-of-town reporters. Matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Barangay 684. Ayos! Sige, manamyaw tanay. Sa kay Aksyon Miriam Dioso. Malaga pagpamati Miriam Dioso. Tamyaw lang happy birthday si Reggie Pasquil, no? Rafael Alunan Jr., may palagasya si paring John Pardinian, no? Ara sa Subonga, pamati na siya sa Escalante, Rafael Alunan. Salamat gida, kag mayong udto lang paring John Pardinian sa syudad sa Escalante, no? Humalumina, salamat gid, Efren Altamera, no? Gatamyaw lang uno kay Josephine Altamera, gamonitor sa Victoria. Salamat gid, Efren Altamera, likewise kay Raymond Maranion, no? Tamyaw lang sa kay Aksyon Marlon kag Aksyon Henry Espulgaralin sa kay Raymond Maranion, no? Thank you, Raymond. And Kenneth Cortez Casuyon,
Sir, good afternoon. Mga ayo tani bulig parte sa National ID kay daway pagagiho post office sa Bacolod. No? Ara nagadamo actually, check lang ninyo sa tagsan ninyo ka barangay kay daw ginada nila gina-forward. No? Ang mga IDs no sa national. No? Lug lang ta Kenneth. And Mario Olvido Acuesa sa Hacienda Lugway Silay, Lea Younger Esquivel from Talisay. No? Inday Jess Gualdapa, may lang pagpamati dira sa Sitio Libon, Barangay Tuyom, Kawayan. Inday Jess Gualdrapa. Pelton Lipora from Pasay City, salamat gid. Thank you gid. Jocelyn, salamat. Elvira Hilogo, Idilaos, thank you gid. Kag Nanay Isabel. Ayos. Kay Virgilio Mindanya Jr. Salamat gid Virgilio Mindanya Jr. from Kabakungan La Castellana. Ayos, sige, daligid lang mga kaksona. Standby ay sa ato siling iban pa nga mga kaksona. Matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara ganyan na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubraw na dason. Ubraw na dason, singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitikbar na da. Yung kukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio.
Kay pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga salamatan ang Aksyon Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kani sa Aksyon Radio, wala ka kaabong sa premium sang Aksyon Radio, kay wala kita kapamatik tungod sila kay ara ako sa Aksyon Radio, maskin gubauna na nakabati ko inga na tanang sang Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo to nga pag-abri kong pwede sa lang agi kaya nga mo to imunak lang dako na bulig Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason, inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas.
Ika-anom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon, malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TV Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent. Balita, banak, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banak, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa, 2 ang aton oras, 1:02 na mga kaaksyon namon sa kahanginan. No? Katuan tanay balita ni aksyon na Eric Magbanwa, maki-update tanay siningganban sa Mascara Festival, posible maaprubahan sa masunod nga simana. No? Sa nabilin nga mga inadlaw siguro ni, mga 4,584, wala pa maka-renew ho sa ngila sining nga armas lutang, mga firearms license. Ambutan kay Action Henry ko na renew na ang basoka mo Blackson Henry. Ang kay Action ang kay Action Oliver ko na renew man to puros ni mga basoka tanan mo. Ay, perte, no? Ang kay Cyril Rhea, M210 blay mo ya, sir, no? M210 daw ka budlay. Ay, oo, good. O, sige, kantuhan na rin sa aksyon na Eric Magbanwa, hangot sini. Yari ang kaundan sang balita na aksyon na Eric Magbanwa, aksyon na rin. Aksyon Rex, Merry Christmas! Aba, ito Dubai ka gabi to. Ayo di purma. Merry Christmas gida. Advance Merry Christmas kani. Ate, okay, thank you. Basta okay thank you very good. Merry Christmas gida. Advance Merry Christmas lang Ang Happy New Year, tas naman Oo so po natin.
Merry Christmas, anay, ah. Merry Christmas, anay, in advance, ah. Oo, ganun. Ay, makadto pa ta sa piyesta minatay. Na ba? Sa All Saints Day, no? Piyesta minatay pa ta, na maagi, ah. No, laban. At basta mag-agresimos ang advance sa Happy New Year, no? Dugay pagaling mga 15 days pa. Gani man. Oo. Pila, isip po da? 15? Ay, guro, ah. Mga 16 pa. 16 days? Oh, mga 17 pa, no? 17 days before mag-November 1. Tilawig pa ni ang aton nga kwan, i-sakripisyo. Silingkog yun daw, lawig-lawig pa. Paputi-puti na rin sa aton nga kalimutaw, no? Why na mo? Why na? Why na? Ubas na tanito ba? Yung lagaw-lagaw mo gabi sa NGC? Ati nag-sightseeing lang ko why ko... Kuan nga daan mo, why ko cars, rin ko ilagaw, tanibla, why car mo? Gani, man, pero to, nagkaon nga mo to sa pagkaron to? Oy. Dumayong imo nga libot-libot gabi, Testing ko to, tamo sang mga kiosko to, left and right galing kiosko dito, tapos ang iban langawan gidi. Ayo di purma. Damo gid langawan nga mga kiosko alin sang Lunes. Oo. Basta kagabi, no? Damo man actually tao, pero grabe gid. Damo man kalanaan mo. Ang tao lang yung damo, pero kakao niya, jutay. Gani. Ano nang damo, tao, galagaw ko. Galagaw man lang ang tao, ay man ga ba pungko abi sa mga kalanan. Amo gani daw naluoy man kuto sa mga kalanan ng iban to man. May 5,000 daan ang kada buho na. 25,000? Oo, may kilala ko ta kanin nga nagkakilata daw 4 ka buho, sinmel. Ba? Di subong ka kurisong sa kayo niya daw kulbahan siya. Nga ba, say kung sa last day bla, way nagidblaw. Oo, gani, no? Hindi ka na makuha sa sinmel mo man. Grabe, gito. Imo pa nga kapital, imo pa nga tawo. Oo, ang tao mo, may kung magduwa-duwa lang tao mo, pero maglapad, tag-apat o ka kiosko ang imo pwesto, kinanglan, damo-damo man tao mo. Damo-damo na dati, kung magamutong ambal mo gabi, nga ito ginalangawan ng pagkaon, damo yung tao, way giti. Mayro tao-tao lang daw, duha ka kiosko o tatlo o apat na. Ilisipon po kurong kakaon eh. Lisipon pang pulungko. Pulungko daw, laban na naguro, tilipot-lipot pa lang. Ti okay man kay sobrashin gidman ang ilang pizza pack bla? 100 pesos only rice. 200 only rice bla daw mo na. Pizza pack ito okay naman na. Okay naman na. Talagsa man lang na mo. Gani kita mo na palang customer kita problema. Oo. Tugangan pagka katiri-tiri kita ng kalibutan kong gabi. Oo na. Pauti ko sa tao ko sa takada mo maglagaw. Oo, ako na kuya. Ati lakso na lang Amo gani na. Sa Jinjib lang. Ayo di purma. Jinjib na lang. Ibisan magbunok yung ulan ito. Safety ka mo. Dumayong posing nyo kapon. Dahil dito. Doga pa ila-ila ka mo. Si Jodje? Ay, pwede. Si Jodje Cristofer Edward? Oo, grabe posing ninyong apat ka mo ni Action Alvin. O, si Action Alvin ganito. Damo nagmunog Action Alvin. Ito nag-ubin siya, Oo. Ikaw kita lakpon mo. Ayun. Ano pagka pa-ubin-ubin? Gani, no? Do, mayo gidang tirada niyo kapon. Gani. Do, at sige lang kayo nahidlam sa kung sa Jinjim mo. Gani man, Once in a while, magka-coffee lang bla. Gani kayo tatlo mga tuwing operation ko to. Amo pa lang siya nakatunga-tunga ni Tututuan. Tawhay na, migid pusingan da. Oo, atro tawhan siya. Magkapalipas ka chimpo, 3 ka oras na, ano pa naman? Oo, ikaw nasa 21, 22, 23. Oo. Sa Lacson, kaya tiyarat ang Jinji. Amo nang last 3 games, 3 days. Last 3 days sa Mascara Festival. Kita-kista na sa 21, 22, 23. May mga event man na sa Lacson? Arada may concert na sa Lacson Rex, no? 4 na ka-stage. Dito, isa sa stage kayo butang lang, Rex, tumangan sa food zone, tumangan sa Jinji, da. May special guest ganito mo. Ano? Action Eric. Ayo di purma. Hindi mo. Ma-dance TikTok na to gali. Sa ano na? Sa 23 Ate pabuton gid na mo na biko 24 pa. Ate kuno na ya pista binantay. Amo na lang final verdict sa 23 mo. Kung negosyo pagkabalante, tanawon tani ko pagka kuan sila. Pagkabatang sila sa kakila ni Luxurex. Oo, dumutamo ginaway pa ko kalagaw diri sa may
sa Bacolod City Public Plaza, ti nakita ko man to kapon sa nagalakat-lakat ko, no? Kaya mo man gyapon, damo galakat, pero pamilag-pilag man gyapon. Damo reaksyon nga daw sila nila nga ginlapta ni Mayor Albi ang event tao. Parang hindi magtulumpok ang tao. May ganina ng sa may reclamation bla. Baywalk. Oh, damo may ato man sa singkang bla mo nag-open man ang singkang. Ambot kung ga-operate na tong singkang airport bla sa may old airport. Sa isa pagkagabi sa airport. Ato na to. May ato na to. Oo, sa saot man to kung si concert man to Action Rex. Tiway ka nag-intra saot. Ayo di purma. Alag-alag iti manok sa inop sa night patrol. Ayo. Inapauli na sa tao. Kung sa bagay, para may pilian ng tao, blang lapit-lapit lang aw. Daw, man lang na gani May pilian, pero naplang daw hindi mo ma-feel lang ang maskara Action Rex. Personalmente, kung nari ka sa city proper. Correct. Mabatsaga mo na guro ang maskara, guro kung daso si Mana, kasi may mga state dance na mo. Correct. Last week, sa dason si Mana mo. Sugod na 17 to 23. Street dance kag electric maskara. Street dance, barangay, open, kag electric maskara. Dawaran na siguro Electric maskara kayo na problema ka daw hindi na pupunta sa laksyon dahil sa may Upper East. Sa Upper East nila ibutang. Damo man tong gabi tawo to. Tao mo lang to, bro. Negosyo ko ito kuwan kay ang negosyo gidang nami gidtani kasi ang panabi kay iban sina ti makalagaw-lagaw man lang Yambi Action Rex ang mga negosante subong sa maskara tuod lang. Sa sinulang ka hambal nga daw kapigado kinsang kita Action Rex. Abla may laptop may panaad pa kadaan to. May panaad pagidgali no. Damo benyo bla Action Rex May panaad pagidgali tuod bukas man tong boss nila, way ko to kwan kapon to. Di way man to tao kung Action Rex, kaya layo man to. Ang karnabal sa may SMDO, way man tao. Oo, may pa ng karnabal sa likod sa NGC, kaya may tao kung gabi, pwede ito, way gid. Gani, may sakay-sakay pa to gabi man mo. Kabataan mo, sakay pa? Oo. Way kaya nagsakay? Masakay ko tayo. Ayo di purma. Basi mag-uot lang, sakay ka sa train. Hindi mo na maglakat man. Sa horror train, masakay ka, baka kalulbaan ang Rex, no? Ting sa horror train to, duwa lang to ka. Basi masipak bang train sa ulo. Ang mga nag-bike sa ibabaw to sa taas to. Apat man lang to bilog nakita ko. Ay, oo. Teka, nagtulog-taliti pa daan gabi man. Gani man. Ay, oo. Kabudla yun. Sige lang base sa last week ni mahinugasa bla. Kapay may mga pa. foreigner naman to kainan na siplatan ko So, hindi kita daw. Tama kagambal ka to. Hindi kita naman feel ang maskara sa Bacolod Kaya sa una man kayo daw secured lang. Damo-damo mga men in uniform ta mo. Sa una pinakasako ko maskara lakson kag plaza mo. Correct. Subong to mo na sa lima bla laptang tao. May man kayo halok pero tiyo mo na bla do kasawa bla. Sa mga sa una ko para mo yung first day pa lang sang maskaraya, October 1 niya, ang plaza sa Bacolod, hindi mo na yung magyan tao mo. Ate, thank you, good mayor. Ayo di purma. Ayo. Sige lang, amugin ang pangabuhi Mugid na. Basi ma-level up na ni Mayor Albi next year basi next year At least may nangyayari na sa blang alantabon may nasiyan siya. Nasiyan sa blang daw, hindi mayong lugar ni. Dito na ni Butang Guro para sa Jawa. Kaya ano ning ganban ang ganban na yan, no? Normal ni way pa ni kwan basi maaprubahan ni Stasyon Simana. Ante sa kanban blanang sa Bacolod City Police Office bala. Pincheck na ton ang firearms and explosive section sa BCPO. Ay mga 4,584 pagaling wala makaparenew. Sang ila sining firearms license. Dala na dara Action Rex ang 1,774 nga on process ang ila sining pag-renew sa firearms nila. Kay ang ila sining oplan katok kani ang ila nga house to house campaign lang oplan katok. Kat
bilugan action Rex mga 4,643 mo. Damo pagalino. Dumudamo gidyang wala yang makapan-renew sa ila sining firearms license sa Bacolod. Saka sigurong balayran guro or nanuman? Depende na kung pila ka tuig nga wala ka pagka-renew, may aragi man na penalty action Rex mo. Oh, correct. Muna ganing ang pulis naton nagapamalay-balay na lang sa mga utod naton nga may individual nga firearms license, ang firearms para nga ipabalo sila nga ti amo niyo, sir, ang imo nga armas ni nga issued do, imo ni way pwede ma-renew. Abi surrender na lang na kung ipa-renew abi na para nga way problema. Kaya mo na gani ka daw ang pulis naton way mali magkulang sa programa nila sa Oplan Kato, kalikiti kung kaysa may mga utod kita nga daw hindi siguro magka-renew, tungo siguro nga wala kwarta bla. Kahit lalo mo man ang kwartsa nga magparinyo kasi mo sa firearms license. Ang suggestion nga ni sa ato kapulisan na kung hindi pa man ka nakaparinyo, pwede mo man lang niya voluntary surrender sa police station concern para nga isip anay mo sila nga firearms. Durante nga gina-renew mo ang imo sila nga firearms license. Now, sunod naman sa pahayag ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, nga siguro ActionRex next week siguro hopefully maaprubahan na ang gun ban nga gina-request nila dito sa Campo Crame kasi hindi man malipos tanan daw manugabot ang presidente ta sa masunod kasi mana hopefully siguro ini man ang pagpatuman sa gun ban for security man sa arrival sa ato sila nga Presidente ActionRex. Yan ang palayag ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa atong sila nga interview. Ang effectivity ito ko in case ma-approve daw sa 17 bala, di lang ko sure, no? Basta ang letter ito daw 17 to 23. Hopefully, basi maabot naman, manugamot naman to, sir. Anyway, sir, sa wala pa nang abot na sir ang gun ban sa Bacolod, ang celebration, ito wala gimata sir sang incident involving firearms, eh. So far, wala pa man, sir. We hope na maintain na last na matapos. Sir, sa mga gun owners naton, gun holders naton, anong panugyan mo sa ila, sir? Yes, oo. May held-up karaban man tas ang digan ni Adlaw sa 2 days sa Mascara Festival. Damo man to nag-appeal for renewal, no? Subong kay wala pa man tagan ba, pwede lang nga, hindi lang tamoy talang nga may dadala sa mga firearms, no? E basit talang pag-effect sa gun ban bala, madakpan ka mo. So, sa point lang nga. Kag kita sir sa Bacolod alone, sa local, sir, tingaton nga Oplan Kato, kaya sige-sige na. Oo, sige-sige na siya, sige-sige na. Ang si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ang inyong kakson sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Pagmanoy ka report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni aksyon na Eric, isainuhan ta na yung balita gikan sa syudad sang Cadiz. Upod kay aksyon na Roger Gotib, duha ka mga person or persona nga may kaso murder by 23 anyos na nga nagapanago sa kasuguan bla. Arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest. Yaring kaudan sang balita ni aksyon no Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, duwa tanan ka mga wanted person sa diin, ini sila ang nagpanago sa sulod sa halo 23 ka katuig ang gindakop sa kapulisan sa syudad sang Sagay, ini sa separado nga operasyon. Una dire la una 15 takna sang hapon kahapon sa may sitio Masa, Barangay Malubon, syudad sang Sagay. Gindakop ini si Harold Bantulinaw Narangha alias Tuto, 50 anyos sa edad, kag residente man sa kamong lugar. Sa implementasyon sa mandat sa operation, sa makatapos ang kapulisan sa pagpumuno sa hepe nga si Police Lieutenant Colonel Roberto Iñapi Jr. gin-serve ang warrant of arrest nga gin-issue ini sa RTC Branch 60 kag ginpirmahan sa nag-retired nga judge si Normal Judge Renato Muñez ang presiding judge sa RTC Branch 60 Santo. Kag ini ang warrant of arrest nga sa gin-serve may criminal case number 1840-S kaya may kaso ini nga murder. Nakapit sa ini September 28 tuig 1999. So musiringon nga mga halos 23 ka tuig na nakaligad nga nagpalago ini siya nga kaso. Nobel recommended naman ang ini nga kaso
Kag karon detinado ang suspect o kung ay akusado sa may sang Sagay City PNP. Ginakop man mga alas 2 sa hapon sa may sitio Pantry, Barangay Bulanon sa Yapon, ini si Danilo Dakal-Dakal y Labrador alias Nunoy, 54 anyos si edad, kag residente man sang sitio Pantry sa among barangay sa parihuman nga kaso murder, kag parihuman nga korte mo man ang nagperma sa ilawang kamaras nga si Honorable Judge Renato Muñez, nakapetsa sa Japon September 28 tuwing 1979, kag Nobel recommended man ang ining nga kaso. So ining nga mga akusado matapos gipay baluman sa ila sini nga constitutional rights, kag ginpaydalo sa pag-examine ng ila sini nga mga lawas. So pagkatapos nga physically fit karon ara nagapaw ng paunay-unay sa Sagay City PNP Custodial Facility. Report gikan sa Sunod ng Sagay sa atong mga kaksyon nga mahilig magkape. Sa gyapon ang remind di kita ang namit nga kape. Good mega report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Na ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, salamat kinaksyon na Roger Gotib Sanbayan ay Aksyon Nelson Patinio, balita gikan sa Banwa sang Calatrava, no? Yariyo ginarecommend tanay life extension na vitamin D3. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kantuan taring balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang Calatrava, korte nagbando sa pagreliso gikan sa custodial facility sang Calatrava PNP sa duwa ka mga akusado matapos nga nakapiyansa. Yari ang kauntan sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson.
Action Rex nga tapos nga makapusting sa nga bill nga 200,000 pesos sa korte sa kada isa ang korte gilayo naman nga nagamanto sa kay Police Major Lumian Lidawan hipi sang Calatrava PNP nga release gikan sa ila kustodiya Sanday Renato Dilema kaga Danielson Amulo kahapon nga adlaw sang hapon. Ang dualon say pumuluyo sang barangay Lagaan Banwa sang Calatrava. Ang kamanduan Action Rex sa paghilway sa duwa ang ginapirmahan naman ni Judge Arvel Delgado sang Branch 57 sa 6 Judicial Region sa Regional Trial Court sa siyudad sang San Carlos. Ang kada isa Action Rex nga akusado ang nabayad sang tig 200,000 pesos para sa ila sini temporaryo nga kahilwayan. Madumduman nga ang duwa ang ginapasakaan sang kaso sa korte sang Criminal Investigation and Detection Group CIDG Bacolod sa kaso nga pagbayular sa Republic Act 10591 matapos nga ni sila ang nadakpan nga nagbaligya sang armas lutang sa isa ka miyembro sang CIDG Bacolod. Santo sa report na kuhaan sang kalibre 45 kag shotgun ang duwa matapos nga ang katransaksyon sini katapos ang CIDG sa Barangay Lagaan, Banwasang, Calatrava. Report gikan sa Banwasang, Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patinyo na sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, aksyon, radyo. Thank you! Salamat kay Aksyon Nelson Patinio. Kaduan ta na yung balita ni Aksyon VJ Apasible sa area sang Binalbagan. Apat ka personaho ginaligar ng awat sang kable sang telepono sa Banwa sang Binalbagan. Isa sa mga suspect na dakpan samtang tatlong nakapalagyo mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ. Detenado si karon sa bahin sang custodial facility sang Binalbagan PNP ang isa sa apat ka mga suspetsado nga ginaligar ng awat sang telephone wire sa may bahin sang Hacienda Claro, Sitio Cuartel, Barangay Santo Rosario, Banwa sang Binalbagan, taktang alas 11 sang aga kahapon, Oktubre 13, 2022. Ginkilala ang isa sa mga suspects kay Elky Garcia, 29 anyos, soltero kag residente sang Kasilingan 2, Barangay Mansilingan, Siyudad sang Bacolod. Suno sa kay Police Corporal Lester Salido, ang investigador sang insidente, aminado si Garcia nga hindi sinikilala ang tatlo ka iban palakip na diri ang isa ka babae bangod bago nilang man ini nakilala. Dugang pa ni Salido sa kay ang apat ka mga suspetsado sa isa ka pick-up sang nagpadulong ang mga ini sa Banwa sang Binalbagan. Na-recover sang kapulisan gikan sa kay Garcia among kable sang telepono na nagadangat ang kalabaon sini sa 510 meters kay nagalabot ang kahalitan sini sa 688,100 pesos. Padayon man nga ginahibalo sa Binalbagan PNP kung bala konektado ang mga suspetsado ngani sa mga theft and robbery group sa probinsya. Nakatalana ang igapasukaan sang kaso nga pagpangawat o theft ang apat ka mga suspetsado. Yari si Police Corporal Lester Salido sa aton sini nga interview. Interview naman sa amon sa suspect. Siya man may dikitay tanan. Okay. Siya may dikitay po, first name lang ang ako, nakita galing nga babae, hindi makilala, kaya iba ko lang ko na nakilala. Okay. Pero sir, nahambal ya sir, nga taga Bacolod man yung tatlo or wala sir? Oo, Bacolod lang. Ano ko no sir, ang ginsakyan nila padulong diri sir sa Binalbagan? Kalibre, sir. Okay. Nissan Kalibre. Okay. Sir, hindi ni sila sir hindi ni sila associated sa any robbery group sir diri sa may Bacolod City? Mukha na amon nga kwanton sa investigation, sir. Ano nang sinamon na mag-i-interest na sana amon na yun. Tapos ipaluwag naman kung ano related sa pagkailan mo na sa Japon. Nabatian si Police Corporal Salido sa interview sa Aksyon Radyo. Ini ang inyo ka-aksyon sa 5th Distrito, Aksyon VJ Apasible. Una sa balito na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Vidya Pasible. Mga kaaksyon na ariyo magkabulig sa constipation blang ginatawag balokang constipation amo ni siyang iloy-iloy. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang. Aksyon! Radyo! Daligid lang mga kaaksyon na standbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo gid salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. Ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Alang nagita sa tiyempo diri sa ato sining pangalagad. Pasensya gid ang wayta malabutan pabuwasan tan lang ini mga kaaksyon. No? Salamat gid sa inyo sining pagigupod sa Biyernes kay edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig Aksyon BBB in short. No? Standby na sa This is My Life. Sunod na sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo sa Aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong maayong hapon sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.